Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alaga Radio. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lami, oy. Abyan mayong adlaw dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipaprasakar nga karon pastor sa sini nga simbahan kag dira man sa Dumaguete ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Karon nga adlaw aton hambalan ang nahanungod sining kaalam nga Dios nun. Akon una gid nga i-present amo ini ang ihibalo. Ano ang ihibalo, abyan? Inang ihibalo amo ang pag-angkon, ang pagtipon, ang paghangop sang mga kamatuuran, mga facts, mga informasyon, siguro mga prinsipyo, mga values, mithi, mga tinindugan sang isa ka tao. Lain man ang kaalam. Ang kaalam amo ang pag-implementar, ang pagbutang sa buhat o kon sa pagpangabuhi sinang mga informasyon, mga pagtulunan, prinsipyo, mga tinindugan nga natipon sang isa ka tawo. Lain pagid ang Dios non o kun langit non nga kaalam. Kay ini nga klase sang kaalam isa ka matarong, balaan, butanan nga klase sang ihibalo nga ginpahayag dira sa batasan, sa mga handom, sa mga paggawi sang isa ka tawo. Diri sa Hulubaton kapitulo 8 sugod sa bersikulo 6 tubtob lang sa 9 nagasiling ang balaan nga kasulatan. Pamati kay magapamulong ako sang maayo gid nga mga butang. Kag ang pagbungat sang akon mga bibig mangin matarong nga mga butang. Kay ang akon bakba magamit lang sang kamatuuran. Ang pagkamalaot kangilaran sa akon mga bibig. Ang tanan nga pulong sang akon bakba mga pagkamatarong. Wala sing tiko o kon balingag sa ila. Sila tanan maathag sa iya nga nagahangop. Kag matarong sa ila nga makakita sing ihibalo. Kabay abyan magadugang sang interest o kon attention sa imo ining aton pagbasa sang pulong sang aton Ginoo. Abyan ang minsay sang kaalam amo ini. Pirmi ini right o kun matarong. Pamati kay magapamulong ako sing maayo gid nga mga butang. Kag ang pagbungat sang akon mga bibig mangin matarong nga mga butang. Inang pulong nga matarong o kun right naghalin ina suno sa mga nagatuon sining
lingwahe sa Latin nga pulong nga rectus. Rectus. Nga ang kaulugan matadlong, straight. Ang amo nga gamot nga pulong o kung tinaga, makita man sa mga pulong nga direct, diretso, direct. Kag sa pulong man nga correct, inang root word nga rect dira. So amoy na no ang pagbayluhanay o kon paghulamay sang mga tinaga o kon gamot sa mga pulong sa isa ka naga-exist, nagaluntad nga lingwahe padulong sa English nga lingwahe. So sa bersikulo 7, ang pulong sang Ginoo hindi lang nga ini right, kundi nga ang pulong sang Ginoo true. Matuod sa bersikulo 7, kayang akon ba magamit lang sang kamatuuran ang pagka malaot kang ngilaran sa akon nga bibig. So amoy na ang pulong sa Ginoo, hindi lamang ini right, kundi ikadua ini true. Hindi ini bunga sang panghuna-una, ideya o kon opinyon sang masinalaypon o kon makasasala kag butigon nga tao. Ang pulong sa Ginoo masaligan abyan kay ini matarong. Ikadua, ini matuod. Ining pulong sang aton Ginoo suno sa bersikulo 9, sila tanan maathag sa iya nga nagahangop kag matarong sa ila nga makakita sang ihibalo. So ang pulong sa Ginoo abyan right, true, plain o kon maathag. Maathag ini sa tao nga sincero o kon sa tinagipusoon gid nagapangita sang kamatuoran. Abyan, kada adlaw ikaw makabati sa mga minsay sa sining istasyonan sang radyo diri sa Bae City kag sa iban nga mga banwa sang Negros Occidental. Imo masaligan abyan ang pulong sang Ginoo. Tungod kay ini gininhawa sang balaan nga espiritu. Ini wala sing sayop o kon kulang. Ini masaligan kag hindi ini magapatalang o kon magalimbong, magainto sa imo. Kundi ang pulong sang kamatuoran ginagamit sang mga matuod kag matarong nga mga manugwali sa pagpatalupangod, hindi sa pagpatalang sa imo. So, sa aton nga pag-usisa sini abyan, valido ang mga paathag kag ginsulat diri sa balaan nga kasulatan. Sa bersikulo 1, tubtob sa 5, abyan, nagatandog ini sang aton common sense, sentido komon. Wala bala nagasinggit ang kaalam, kag nagapagwa sang iya tingog ang pagangop. Sa putok-putukan sang mataas nga mga duog, sa luyo sang dalan, sa ginkitaan sang mga banas, nagatindog siya. Sa luyo sa mga gawang sa salamputan sang banwa. Sa pagsulod sa mga ganghaan, nagasinggit siya sing mabaskog. Sa inyo, o mga tao, nagapanawag ako, kag ang akon tingog nga sa mga anak sa mga tao. O kamo nga mga kulang-kulang hangpa ang paghalong, kamo nga mga buang-buang magmahangpunon sing tagipusoon. Abyan, aton makita diri nga ang
Diyos nun nga kaalam, makita, mabatian, tampad, honest, kag maathag, clear, may clarity. Amo ini ang Diyos nun nga kaalam nga gin personify diri subong sang isa ka matahom kag but-anan nga babae. Pero kung imo usisahon sa Kapitulo 7, versikulo 8 kag 9, ang immoral nga babae nga naga pamatuod sang kalibutanon nga kaalam, secretive, kag ara siya sa kadulom. 8 kag 9 no, sa Kapitulo 7. Nga nagaagi sa dalan malapit sa iya likuanan, nga nagaagi sa dalan pakadto sa iya balay, sa kasisidmon ng dulom-dulom na, sa kapunon sang adlaw, sa tunga sang kagabihon, kag sa kadudulman. Amo ina ang karakteristik sang kalibutanon nga kaalam. Secretive, madulom. Sa versikulo 27, ang kalibutanon nga kaalam, o sa versikulo 21, amo ini naga into. Gindaog siya niya sa iya tama, kayuyom nga paghambal, ginpilit siya niya sa pag-ulo-ulo sang iya mga bibig. Amo ina ang dutanon, kalibutanon nga kaalam. Nagapatalang. Sa versikulo 10, sa sining Hulubaton, Kapitulo 7, kagyari karon may babay nga nagsugata sa iya, nga napanaptan sang iya sang babay nga makilawason, kag malalangon sing tagipusoon. So ining kalibutanon nga kaalam abyan, may hidden agenda. Wala siya nagapahayag dayon kung ano ang iya katuyuan. So ang binuang abyan nagagamit sang mga malimbungon, mga pagpanginto, kag tiko nga mga pulong agod nga malambot, ma-realizar, ma-achieve ang iya mga katuyuan. Mga pululungon o kung lingway nga ginatawag naton ini double speak, dublikara nga klase sa mga pululungon. Ka obserbar kamo sinang mga butigon nga mga tao. Ang akon nga termino sina sa ila suludgwa. Kung imo gani sila ma-corner, magwa. Kag kung dito naman sila sa gwa, masulod. Pinaagi sa paggamit nila sang ila tiko kag maluibon nga mga pululungon. Kung ano man ang ginahambal sang pulong sa Ginoo abyan, initanan matarong kag initanan masaligan. Amoy na ang ginhambal diri sa Psalm 119 verse 9, nanungod bala sining kamatuoran sang aton Ginoo. Psalm 119 verse 9. Sa ano bala ang pamatanon nga lalaki magpaninlo sa iya dalanon, sa pag talupangod dira suno sa imo pulong. Ang balaan kasulatan nagatudlo sa aton diri nga kinahanglan nga aton saligan ang pulong sang aton Ginoo, kay ini matarong man, matuod, kag maathag. So ano ang akon nga application sa sining aton nga pagpamalandong karon, sining pulong sa Ginoo? Kung nakaangkon ikaw abyan sang langitnon nga kaalam, ikaw may kahilwayan
kag may kasiguruhan subong nga sumulunod ni Ginoong Jesu-Kristo. Akon tiguluhan ini the freedom and confidence of the follower of Christ, kay madamo karon sa aton pungsod bisan pa sa aton inatawag mga kaiglisyanan nga magaangkon nga sila Kristohanon, pero wala sila nagasunod, nagasubay kag nagapasakop sa pulong mga kasuguan kag dalanon sang aton Ginoo. Agod nga ang isa ka tawo makaangkon sang freedom and confidence or hope, kinahanglan nga magasunod gid siya sa Ginoo, magasubay sa iya mga dalanon kag magapasakop sa iya nga pagdumala. Abyan, amo ini ang minsay naton karon sa sini nga aga. Ang Dios magapakamaayo sa aton nga tanan. Madamo gid nga salamat. No great